Sa number 8, 12 ka mga sidewalk vendors ang itagaan sang special permit sang syudad. Matapos ang malawig na tion nangin legal ang 12 ka mga ambulant vendors nga nagabaligya sa Salle Avenue sa Bacolod City. Matapos gitagaan sila sa syudad sang special permit, gisiling ni City Administrator Attorney Mark Steven Mayo nalakip ang among mga lugar sa vending ordinance ng syudad, ordinansa nga nagatugot sa pagbaligya sa among area. Dugang pa niya, ini pinakauna nga tion nga ginregulate sa syudad ang mga vendors sa among area. Sanding sa nakasaad sa special permit, kinahanglan nga sundon sa mga vendors ang oras kung saan ulang sila makabaligya sa mga lugar. Alas 4 sang hapon, tubtub sa gabi ang oras nga ginhatag sa syudad sa ilagod makabaligya. Giklaro man ni Mayo nga mga food carts lamang ang ginatugutan nga magbaligya sa mga lugar kag ginadumilian ang mga magpatukod sang permanent nga mga estruktura. Gidalantaw pa sa syudad ang posibilidad nga madugangan ang 12 ka mga vendors nga nahatagan permit sa among area samtang gina-assessment sini ang kalaparon sang area nga nasaad sa ordinansa. Vending area. No? Kung makaigo pa, then we can add kahit wala man na limitasyon sa ordinance, but ang isang nga ginalantaw tada kung ang space hindi na maka-accommodate, then we will stick with the existing number of vendors. No, same as true sa iban yung mga designated areas naton. Food carts nila lang yung sila tanan attorney. Yes, they have to conduct vending activity nga mobile. No, meaning anytime pwede nila makuha. Hindi pwede permanent structure, that is very clear during the orientation sa ila. And they are all amenable man sa sina. Kaya in fact amo namang ginangdaan ng ila nga ginagamit abing mga equipment kagang mga gamit nila for vending.